Pamunuan ng hotel kung saan idinaos ang nagkontrobersyal na pool party, hindi nakipagtulungan sa investigasyon ng otoridad. Samantala, organizer ng pool party humingi ng tawad sa publiko sa isang post sa social media. Si Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Matapos ng ginmando ni City Mayor Jerry Triañas, gilayon nga ginimbestigahan sang Iloilo City Police Station 1 ang ginhiwat nga pool party sa isang hotel sa Barangay Danao City proper bangod sa alegasyon nga wala ginobserba sa mga nagtambong ang health protocols. Suno sa hepe sang ila ginusisa ang tagdumalahan sa hotel, nagpamalibad ini nga maghatag sang detalye. Gani sa karon hindi pa nila matumod kung sino ang mga imbolbado kag kung saan natabo ang nasambit nga party. Not fully ang iyang cooperation kay iway man siya gani nagambal kung ano iya da designation or kung sino man da ang owner gid, no, kay eventually kung ma-proof nato ni na ni pati ang organizer kag ang tag-iya, no, pwede nato sila pasakaan ng kaso. Samtang sa official statement sa organizers ng pool party nga ginpost sa Facebook, ila ginpahayag nga pribado atong kahiwatan kag ginobserba nila ang mga protocols. May scanners nga ginpahamtang kag na-sanitized ang mga nagasulod. Ginhiwat ang party bilang selebrasyon sa ilang mga abyan bangod sang bag-o nga negosyo. Nagpangayo man sila sang pasaylo sa publiko sa ilang nahimo nga akto. Nagpasalig ang organizer nga hilway sila tanan sa virus kag padayon nga ginasunod ang health protocol samto sa ginapatuman nga pagsulundan sang city government. Magluwas sa ginaimbestigahan nga hotel, gina-inspeksyon man sang kapulisan ang iban pa nga mga establishmento kag resort kung nagaobserba ang mainis sang minimum health standards. Tanan nga mga resort i-monitor man, part na ng monitoring namon na i-remind sila na hindi dapon pwede, no, kay ang social distancing wala sini kinanglan na mapatuman. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, 1 Western Visayas.